Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga naganguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Reports Afternoon Edition. Today is Thursday mga kaaksyon, September 30, 2022. Subong adlaw ti kon sa mga Katoliko naman kapistahan sang ginpahayagan duha ka mga santos mga kaaksyon. We have justification for the other one. But anyway, subong piyesta sa may Nokpo, piyesta man guro sa Pontevedra kay ti subong ang feast day sang mga archangels mga kaaksyon, Saint Michael, Saint Gabriel, kag si Saint Raphael. At September 29, ang tatlo ka mga arkanghel nga mosanday Michael, Gabriel, kag Raphael, amo ni mga anghel nga ginamed sa may sacred scriptures. Kag ang tatlo ka importante ini ang may ara papel sa maragtas sang aton nga salvation nga ginatawag, no? Pero ang isa diri mga kaaksyon nga dapat naton nga tandaan, ining si Saint Michael the Archangel, hindi isa ka santo, but rather isa ka anghel. And amo siyang leader sa mga anghel mga kaaksyon kung ginatawag naton nga mga army of God. Amo na rason ko nga ang title is Archangels. What silingon that he is above all others in the rank. Si Saint Michael mga kaaksyon ti amo ni siyang santo patron, labi na sang mga safeguards bla, nagahatag sang safeguard man mga pulis sa Pontevedra, amo man nila nga ginatawag nga santo patron. Today, September 29 is the feast day mga kaaksyon. And kadamaan sa aton nila bina mga Katoliko nagapatigid nga si Saint Michael nagahatag sa proteksyon, especially niya sa mga kaaway bla, panawag na naton lethal enemies. Sang patron saint sa mga soldado, sa mga kapulisan, kalakipman, sa mga doktor. And subong man nga adlaw mga kaaksyon is the feast day of the first Filipino saint who was hung upside down in a pit, mga kaaksyon sa may Nagasaki, Japan. Amo ni si San Lorenzo Ruiz. Today September 29, o kung sa itong September 29, 1637. Wala naman kita nga kung nanotabo kay San Lorenzo Ruiz dito sa may Nagasaki, Japan. Siya ang ginpaydalom sa water torture. Ang iya daring mga kaaksyon ng mga fingernails gintublukan bla sa mga dagom and ginabakol o kung ginkastigo mga kaaksyon. But despite sa mga pagpanorture kung pagpanakita, si Ruiz wala nag-renounce o kung wala yagin panginwala ang iya ginatawag nga pagtuog yapon. It's Christian faith mga kaaksyon. Ang bangkay ni Ruiz ang cremate, kagang iya dring abo ang ginasabwaga sa kadagatan mga kaaksyon. In 1636, samtang nagatrabaho bilang clerk sa Binondo Church, si Ruiz ang ginakusaran man nga sa mga Espanyol nga nagpatay. Siya ang nag-asylum on board sa barko. So upod ang tatlo ka mga pare nga mga Dominicano nga mosanday Saint Antonio Gonzales, Saint Guillermo Corte, Saint Miguel de Oazaraza, kag ang Japanese priest nga si Saint Vincent Shiwozuko de la Cruz. May upod man sila isa praile nga si Saint Lazaro Kyoto. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayang hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dali kita sa aton mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan.
Ngano bala mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa ton nga pagpangalaga diri sa ton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Subong adlaw mga kaaksyon, isa sa ton pagatutukan diri kay nagahilapit na gid lang tomorrow may patigayon na nga kick off sang Mascara Festival 2022. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile again. Sa buong hapon mga kaakson, ginpadigayon ang send-off ceremonies sa nga masobra 1,600 ka mga tropa ginabugusan sang katapos ang Philippine National Police, mga militar, Philippine Navy kag pinapagid ka mga force multipliers. Ini mga kaakson ginpatigayon dra mismo sa Bacolod City Police Office Headquarters. Ginpangunahan ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Tomas Joseph Martira. Ibalo nato na mga deployment plan sa security plan man mismo sa nga Philippine National Police Dugay-Dugay. May inkopod naton si Police Lieutenant Colonel Lester Liada. And of course mga kaagson, sa gihapon padayon naman ang preparasyon sang Home Foundation kag local government units sa Bacolod City. Makita naton perti na kadamo sa mga ginapang plastar nga mga banderitas, ang mga entablado, ilabi na ang grounds sang Bacolod City Government Center ang preparado naman para sa patigayon nga kick-off ceremony ka buwas sa gabi. Da mismo sa NGC kung sa BCGC mga kaaksyon, kung sa riing ginalauman naton ang pagdagsa man sang mga tumalanaw. May mga artista man nga ginalauman nga magtambong kag among maga-perform sa muma mismo nga kahiwatan. Let's do hope nga mangin madinalag on gid kag organisado ang Mascara Festival 2022. Sa ato naman nga mga police report, sa aton headline number 3 mga kaaksyon, isang patay, isang pilason sa aksidente nga nagluntad sa sulad sang Sagay. Subo-subo kayong biktimado estudyante ni ko naman kaakson. Na-interview natin si Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape Jr., ang hepe sang Sagay City PNP. Kagsuno sa Yama kaakson ining isa sa mga involvado sa aksidente nga nagluntad sa area sang National Road, Barangay Old Sagay sa Sudad Mansong Sagay. Mga alas 6:05 na kahapon ang nakagwa na sa ospital. Kabalo naman kita mga kaakson nga ang isa ka motorsiklo, isa ini ka Honda XRM nga motorsiklo nga ginamaneho ni Junis Caspe, 22 anyos ng Barangay Bulanon, Sagay City. Involvado diri sa aksidente upod man ang isa pagid ka motorsiklo nga ginamaneho ni John Danley Baraga, 21 anyos, sang Barangay Tabao sa Amuman nga syudad. Nalapakan mga kaakson ining isa sa duha ka mga namaneho sa motorsiklo sang isa ka Hohan Sinotrack Traktora mga kaakson, contractor truck rather, nga ginamaneho naman ni Fernando Laspino, 47 anyos, sang Barangay Lamag, Pinamungahan sa probinsya sang Cebu. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Indiape, nga ang duha ka mga motorsiklo ang halin sa Barangay Old Sagay sa port mismo mga kaakson. Kagpadulong na kontaning sa Sagay City proper kana kalambot dara sa may National Highway. Ining driver bla mga kaakson sang isa ka motorsiklo nga si Talida. Aksidente nga nabungguan sa ni ang ikaduhaman nga motorsiklo nga ginasundan niya nga ginambaneho naman ni Baraga. Pagkatapos ni mga kaakson kumuna tumba ining duha ang subo diri kay ti nalapakan sang truck ining si Talida mga kaakson. Resulta patay isa pilason.
Kag isa man ka nagsulod nga balita bago ginamang. Sa ning hapon mga kaagsoon, ginkompirmar na sang Commission on Election ang report nga ginanal ang 2022 election victory o kun ang kadalagan ni Negros Oriental Governor Henry Teves. Magsiling ka ginanal ti gininbalido. Bot silingon gindula to mga kaagsoon, hindi na sa mo sina ang declaration probably ginbawi, ano? Ginbawi bangod ang iyang rival nga si Ruel Digamo. Ginpayag sang COMELEC nga muning magakuha sa mga boto nga ginbaton sang isa ka kandidato nga nagpapili man gobernador sa among eleksyon. Tigindeklarad diri ko nga nuisance candidate ining isa ka kandidato nga nagpapili nga nagpakilala man nga si certain Digamo man tong apelyido yung mga kaakson si Greco Digamo. So gindeklarada rin sang COMELEC nga inisa-isa ka nuisance candidate. But actually sang September 2 nag-file pa sila sa motion for reconsideration, pero ang Commission on Election dala sa probinsya sang Negros Oriental ang nagbasura sa ning motion mga kaakson. And subong adlaw o kung nagpagwa mga kaakson sa ginatawag nga writ of execution ang COMELEC and Bank kag permado ini ni COMELEC Commissioner Erwin Garcia. Ginmando diri mga kaakson ang pag-convene sa mga sakop sa Special Provincial Board of Canvassers sa Negros Oriental. Dito sila ma-convene sa COMELEC Manila sa Intramuros sa October 3 mga kaakson alas 10 sang aga. Pertino dikto na sa may Oriental tabo pero dikto pagid mga Special Provincial Board Canvassing ang canvasser matipon sa Manila. Ay dikto mga kaakson ginaligar amo ni ang pagbawi sang proklamasyon ni Governor Henry Teves sa pagkagobernador sa probinsya sang Negros Oriental kaga pagkuha sang boto nga nakuha naman sa ginaligar nuisance candidate nga si Greco Digamo kag ihatag ini kay anay gobernador Ruel Digamo. Naibaloan sa ulihing nga eleksyon sang May 9 gindeklarar sa Provincial Board of Canvassers bilang tagdaog si karon nakapungko nga si Governor Pride Henry Teves. Radyo. Kadumdum ka mo sang Miss Universe. Ito lang kay Pia Wurtzbach. Kag ang Miss Colombia, digto ginagsikat. Yan ginatawag naton nga ay na Colombia siya. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangaligan Action Reports Afternoon Edition. Webes kita September 29, 2022. Subang hapon liwat na makita magadurong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Kapod ba ng aton nga mga Action Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz. Welcome na welcome sa liwat sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Kumusta ka mga drama ka-aksyon? Kumusta ang aton mga maukod matag panamati? Dari sa 61 ka mga kabalanggayan sa Dakbanwa sang Bacolod. Aton mga suki sa kahanginan sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Naka-on standby na ang aton tanan nga mga ka-aksyon na hindi na kita maguyang pasang panahon. I-check nato ang aton naman nga Patrol 1 Bravado Patrol. Walo nato na pinakaling sitwasyon sa palibot sang syudad. Kay kaina sa nagabiyahe ko ba perti ng bunok sang ulan diri sa nabukid nga porsyon. It's either Don Salvador or Murciélago. Pero diri ahan sa may Bacolod City. And sa inyo ang lugar, update ka mo da. Kumusta din ang lakad sa inyo panahon? Subong nga hapon na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung naton si Action Zil Minado sa Patrol. Action Zil, may hapon. Action dyan, maulanan ng hapon. Gaulan na, gaulan. Ang nag-ulan na rin sila. Ay, nag-ulan. Sabi ko, dito hindi siya magtupa eh. Bato pa niya kay kayo na daan gagum-gum na. Pero sang alas 3 ko lang ko gina, tiya mo ito sugod na ini ang pagagaling-galong. Pero si Kaloyan, tiya mo naman na sinakawak dyan, dagamay nila ng gid. Kasi, ano yan itawag? Mabuilog sa buwasan eh. Ay, hindi na magbuilo, boss. Ay, hindi lang magingagaw, boss. Kaya may kick-off, boss, ng maskaramong. Ari din na anak ko niya, amigo. Abang me. Sana all. Si Rico Blanco? Rico Blanco. Rico Blanco is in the house. Sana all. O gani. Pero anyway, kung ulanon niya magitsubong hapon, importante hindi na sa magulan anay buwas. Damo ng pangayo sa kalabanan. Itulog na lang na karon
man maibonok. Boibunok, hindi man ay. Kamano ka nga kabudlay, kaya kung nag-inulan. Kagani ka budlay ka tama. No, tapos may festival saan sa may because sa SM ka daw wala mayo tawag diyan magulan-ulan. Kasi wala gito sila. Pero kasi nagdigan nga nag-open do hindi basta mag-ulan daan do ka lapot siya gito be. Unlike dito sa may NGC, may mga pay action diyan, may mga hilamon pa pero dito ang duta medyo mapula-pula pa nga daan. Gani, oo. Kinoong kana hindi maka-enjoy dito ya dapit pero diri karon tadi action dyan gina paglabay ko ang grandstand grabe na ang preparam diri nila kag may dako-dako gid siya sa baba sa isang grandstand nga nakabot nga balik yung home action dyan so kanami isang ida nga design diri kag si damo-damo gid yung ko diri sa may atubang palibot gid tanan ni isang Bacolod Government Center kagati makitaan sa kalabanan yung nakalan-an gid nakalan-an sini sa may kilid dira sa BGC ang mga inasalan sini sari-sari sa likod iya ka soft drinks sini wala nga company ang mga Facebook nga nakabutang dira sa may plaza madamo-damo naman ang aton nga karon sa October 1 pagid diri abri ni do nahidlawan ta sa may Baywalk production dyan sa may sa Baywalk sa October 1 pa do may banda man to kuno nga nakadto nga sikat man nga banda dyan amo na ang bantayan man sang aton nga kauturan nga kasubong ang traffic then dagin maharaw agin dito pa kasulod ko lang sa Upper East do bumper to bumper na gito ang lakas ng traffic ko daw wala to bitaw na niya na wala bitaw ang iba niya hindi mahatag lugar ang iba gani kung nakita do hindi kayo insundong iba so dapat insundihan na lang kaya rito rin sa Pilipinas pero dali ako going to South Action dyan nga portion wala nga ito nga kalangitan sa Magalumon pag yun kag kasubong man ang going to North hindi pag yun mapanas-panas dali sa ito sa may syudad sa Bacolod daw gamay na lang nagsanag naman kabay pati buwas hindi nang gina mag ululan sini action dyan kay si kabudlag ito o na magigo kung sige inulan niya kag ang ang kapulisan naton na makita na diri naton sa may areas sa mga areas diri sa may syudad sa Bacolod nga bantay na gid kay tigin pang deploy na ni sila gina send off na inisang masobra 1,000 nga mga kapulisan kagati cooperation na gid sa bahin sinisang aton ang mga kauturan malapit na kita diri approaching sa may Bacolod Government Center kagati dira makita talin diri sa may intersection na magpasulod ka dira balaksyon dyan so medyo matraffic kaya tungod sa gapasulod sa gapagwa sini nga mga sakyan pero one way na din sa gihapon ini ang sa may government center kang masulod dito gid nalibot ayon sa may gasolinahan kagati ang pagwa na diri sa dampi sa tubang sa mga kalan-an. So mo ini ang latest subo nga sitwasyon so may mga lights na reaction diyan sa grandstand lagi na try na nila sili pasiga kay nang ganilupan yung mga ganilupan may din reaction diyan sa may fountain na baga sige galing ulan sa fountain ada mga do Ironman reaction dyan sa mga pagtanawa. It's like an action sila. It's an art exhibit by Sir Charlie Ko and his company. Amo na sa Orange Gallery. Usually every maskara nagabutang kinada sila. May kahiwatan maskara man siya or bakalaudiat. Sila kinada action na zil ang naga-install. Sa fountain, ginabutangan na nila sa mga design. Depende sa konsepto. Tisubong, dukitaan kinada do something mga superheroes or nagalupad abi nga mga individual do gin-install nila dira sa fountain area dugang ng nga para may aesthetic value bala dira sa may NJC. Correct action dyan so amoy na ang latest diri sa buong sitwasyon nga pakita sa reaction dyan kay so far wala pa man ginila natapos sini set up si ang mga
may ara nang dahil sila mga canopy man na sa kilid at kagkilid sinisang grandstand no nga posible pasulungan ng gidsinin sa mga tao kung sino man nga mga bisita. So ang piyak sini nga design nga maskara na pala ni ang nataod ang sa diri sa left side yak magatubang kagid sa NGC no wala pa manida na taod sini. So so far action dyan no diri malinong pakagamataw gani no ang naton diri nga syudad sa aton nga pag-obserbar kagati kaluyan nga matindo naman diri ang sa bahinsang Bacolod Government Center no may mga banderitas naman dito sa likod nga ginapang takod diri ang syudad action dyan ti sa aton nga mga taga-Palamati kay ti subong maulanon no maghalong ng geda sa dalanon action dyan observation report nga gikan sa patrol inis action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Para na maka-aksyon, nagbunok na naman ang ulan sa Dakbanwa sang Bacolod. Hopefully sa tundra nga mga tagpalamati aton nga mga suki ha. Triparalgi kamo sang proteksyon ninyo sa inyong kaugalingon agud indi kamo mabasa sang ulan. Action Radio Philippines Standard Time las 5:30 na. Pero guys, aton nga pagbalik, ibalo naman ato na detalye sa report ni Action Art Hupon angon sa extension nga ginhatag sang syudad para sa mga vendors sa Manukan Country lubos nga ginpasalamatan sang ilaman nga presidente. Kag ang security plan sa Bacolod City Police Office ato ni sisaon ang ilang preparasyon sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulam ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila
Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple.
frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed ka mo, kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:43 na. Unaon nato ng report mga ka-aksyon ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya extension bala nga ginhatag sang syudad para sa mga vendors sa Manukan Country. Lubos na ginpasalamatan sang ilang nga presidente. Labi na nga subong Manog Maskara Festival nga daan, kamustahon tabi kung ano na matabo sila debut silingo sige-sige ang ilang operation guray, no? Check naton ang detalye. Bodki Aksyon Art Tayhupon may angod sa ni Drima Kakson na kag dugay-dugay ka. Anyway, ang sa Bacolod City Police Office subong hapon may ara nga immediate nga bisita. Nag-abot ang APC for Visayas Commander nila mga ka-aksyon
Subong hapon sang amo gid tuwag naton nga Area Police Command Visayas, no? Nagbisita dara sa may Bacolod City Police Office. Timely man kay nagpatigayon sila sa send-off ceremony. Rason ko nga basi mga kaakson alang-alang pablang ilang linya subong hapon. Sige, check na si Action Art tay hupon. Manalang-alang ang ara na. Ilan to kaso mong adlaw. Iban excited na kay Tio. Buwas send off na kun na kick off na on September 30 sa Mascara Festival starting October 1. Masugod naman mga kaaksyon, no? Masugod na ang mga activities diri sa may Bacolod City sa Mascara Festival 2022. Pero diri kita na sa detalye sa balita ni Action Art tay hupon. Action Radio City Hall Report. Action Art mayong hapon. Timing din ka pakiyad ko di siyang kuano. Saan ginapakiyad mo man? Inogsudanon ko eh. Ano na? Isda? Ha? Isda? Isda lang kuano silang kong guno ipaiwa-iwa ko black sa bawan. Buguno gidya? Pwede na. Sa bawan mo? Oo. Dudyo mari paluto Ate, pwede. Oh, no! Pero ang balita, parte ni sa good news para sa mga vendors ng Manukan country. Right after nga mayara sila sa pagsugilanon kay Councilor Sheila Flor, kag na-approve atong appeal nila nga ma-extend until December ang pagpatigayon para sa bayad nila atong mga arrears na obligasyon nila sa City Government of Bacolod. Now, sunod diri kay David Montoya nga among presidente sa ila asosasyon. Actually, ang natabo diri pagbiting nila sa kay Councilor Sheila Flor, ang ambal sa konsyal king grant sa alkalde ang extension until December of this year na dapat isettle nila. Now, dako magani papasalamat kay ni Montoyo kay at least ni Montoya kay at least ang ila sining gininyo ginpamatian. And at the same time, Action dyan, may chance pa sila kapin pagid starting next week or starting this week na mag-kick-off man ang Mascara festivity sa Bacolod nga ginanauman nila na mo makabulig sa dalagan sa nila siningang negosyo. Pamatian na ito ng palayag ni David Montoya, ang presidente sa Manukan Vendors Association. Sa December 30, extend kami. Pero balikin baga kami ito time sa December 30 nga masitol naman nga mga arrears nga 20% tapos din masitol nga lipat katapos. Baliga bayad din sa alasan. Oo, nasa na si Councilor Sheila Flor ang iyang grupo. Kapasalamat kami kay tungod siya na tagahan kami atensyon. Then kapasalamat din kami kay Mayor Alvin nga nang sigyan niya among ginapangayo. Action dyan, ang palayag ni Mr. David Montoya, ang presidente sa Manukan Vendors Association. So, si Councilor Celia, basi boss maka-update makita siya kay naglibot pag hindi siya sa mga merkado mo. Nakita ko ang pag-inspection na liwat. So, ang update sila, sa ongoing ng mga construction sa market, ito na yung maluon na boss sa kay Councilor Celia Flor. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action na tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time 5:47 na. Sa aton pagbalik ang balita naman gikan sa patod diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Go! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na hinahatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mga buligan
Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarama itugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh, atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh, ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like Bless everyone and more power kuno to Action Radio Bacolod. Ngayong hapon madara kay Ma'am Marilo Varona, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad maulanon ko ng hapon sa may banwasang Binalbagan. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Naga-monitor lang sa may Barangay Pandanon DSB.
Sir Jorani Pomoseno, may hapon. Roger Bosaing Tumayan, Jocelyn. Ma'am Jocelyn Aragid, si Ma'am Juvie Monares, naga-monitor man. Raymar Beranyo Lengoste, sa may barangay Hanggimit, sa may syudad sang La Carlota. Devon Oiko, may hapon, hulaw na ko ng ulan sa may barangay Pandanon DSP. May hapon, dara kay Novi Magapa, naga-monitor permi sa radyo ya. Si Ma'am Karen Milaflor, araman, nagapamati. Si Ma'am Elvera Hilogo, Jonas Tambuong, may hapon. Greet lang ko ng happy birthday kay Vince Christian Pilongco. Madamo gid nga salamat Sir Aprek Mande Uya. Araman, naga-monitor wa. Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Ma'am Nita Tang Langit, na may hapon sa may Sitio Bula, Barangay Carolan, mga Morales, kag Tanlangit family. Naga-monitor man, ara man si Ma'am Evelyn ni Pomoseno. Si Atia Kim Iriman, study well. Zani Versosa Garcia, sa may Mount Carmel Subdivision, Binalbagan. Si Sir Ray Flores Barrioga, way man nagpaulihi. Bret Hart Tonato, sa may Antipolo City, Rizal. Pwede na si Mimi Tonato. Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon dira. This time, check ng balita. Gikanaman sa itong nga patrol with Action Zil Minado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, please come in. Action dyan, dapat igayon naman sa nga caravan, ini ang bag-o, no? Hakin sa bilog nga unit, sa nga hinomodernized jeepneys nga magabiyahin niya sa rotas ng home site of Via Central Market. Sinukator ni Romeo Justiniani Jr., presidente sang RSG Lines Incorporated, nga mayara pagid magadugang nga mga units kung sa diin may kabugusan nga 190 ka modernized jeep ang magabiyahi sa masunod sa bahin sa Singkang Airport, South Road Capitol, Shopping Northbound Terminal kag NGC pakadto Banga Pepsi. Pahayagan ni Attorney Justiniani nga kung kalidad ang pag-aistoryahan sang salakyan dako nang salig sini sa Hino Company kung nga sa diin ginhatagan man sang kumpanyang RGS Lines Incorporated sang 3 ka tuig nga warranty sa mga units. Sunod sa presidente sang corporation, makonsiderar na nga empleyado ang mga driver kag konduktor bangod inadlaw ang sweldohan ay diri kag may mga benepisyo pa kasubong sang SSS kag PhilHealth. Dugang pa ni attorney nga magakinahanglan pa sila sang dugang nga mga driver kag konduktor sa mga gusto mag-apply, di magabisita ini sa ilang Facebook page agad ma-update kung mag-anunsyar na sang hiring. Ang isa ka unit sang Hino modernized jeep ang nagabalor sang 2.6 milyones pesos. Makita andri ang 4 ka CCTV, air-conditioned, automatic na pertahan, speaker para sa sonata kag radyo, alarm button para sa gusto magapanaog. Sunod sa mga driver, ang jeep ang mga units ako ng jeep, no? Kaga mga units ang patakdan man sang wifi kaga posible nga sa masunod top card na ang gamiton sa pagbayad sang plete. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:02 na. Evergreen Herbal Capsule, ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon na... Time na size rest na. Mga ka-Action, inyo na batihan na kabugusan nga pagpangalagad sa atong palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition.
Webes kita nga presentation September 29, 2022. Salamat gid sa ito naman nga patulwan at ang Brabado Patrol with Aksyon Zil Binardo. Back to back tara kay Aksyon Ninyo Bugina. Upod nato naman sa News Center, Aksyon Dale Salazar. Din naman sa Studio A Master Control sa ito naman nga technical side. Upod naton si Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kagaron sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Hinevea. Sa kinaanda nagkuluman ang inyo alagad sa kahinan na Aksyon John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyo tanan mga ka-aksyon. Tandaan nga katapos ang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kun kabudlayan man. Hindi na ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita. Puwerson Radio. Aksyon Radio #1.